Ako si Ian, 28 anyos. Parehos ang iban, may istorya man ako sa paghigugma nga hindi ko ginmalipatan. Apang sa wala ko pa masuguran, palihog patukar sa ambahanan nga ginatiguluhan. Ipagpatawad mo. Gikan sa RMN Drama Center. Kinadulot sa inyo ining palatuntunan. Handumanan sa isa kaambahan. Ang tingog nga inyo na batian, iyan ni Josh Mites. Kag siya ang magadala sang kasaysayan sang isa ka lalaki nga nagapatawag lang sa ngalan Ian. Congrats nung sa katapusan! Isa ka naging ka pulis ya! Woo! May magulang ako nga pulis! Ano ba bata naman ako nga pulis? Beauty! Uy, salamat kin sa tanan nga suporta manghod. Tanan nga pangabudlay ko nagbunga na. Gusto ka na. Kag kabay mangin isa ka kapulis nga may panindugan. May prinsipyo. True! Kag hindi madali masilaw sa kwan. Hindi ka magkabalaka manghod. Mangin isa ako kamataro nga pulis nga wala sang ginaprotektahan nga iban. Kundi ang mga biktima lang. Kagnong, kabay pa nga mangin isa ka kapulis nga wala sang cheese. Ba manghod ha? Do hindi pa pala kilala ang magulang mo. One woman man, Kuya Bay. Ako lang ganing ginainto sa mga babae santo eh. Ay ho, gali nung no, pero subong, sorry na lang sila tungod pulis ka na. Gusto gid. Kag iyan na. Pangita ka sang babae nga palanggaon ka. Hindi lang kay isa ka kapulis, kundi tungod isa ka kalalaki nga deserve palanggaon. Yes, ma. Kag nagapati ako nga maabot ginang babae nga para sa akon sa husto nga tion. Pero subong, i-enjoy ko ana yung pagka-single ko. Ate, deta, ma-celebrate kita sa akon kadalagan, ma. Manghod. Damo ko di sud ano nga sir, baguluto. Pili lang ka mo daan. Baw, bad. Gwapa siya, no? Ha? Baka na ka mo. Ang babae nga inang nagalibod sa Sudan? Oo. Pero may din siya galibot sultan. Dali mo sa police station. Pila ka sir. Siya nang galuto. Namit lang luto niya. Tilaway bla. Pareho sa'yo. Do kursunada mo pa yung babae nga. Oh, bad. Pero wala ko na niya ginasapak. Hindi ako type. Uy, Sino ganing... Oo. Belinda alam niya. Luyag mo, pakilala ta ka saya. ha? Eh, Baka ka mo sudan. Baguluto, init pa. Kuan, miss, antes kami magbakal, luyag ko pakilala si mo si buddy ko si Ayan. Hi Sir Ryan. Nice to meet you. Bakal na sudan sir. hi. Sige, mabakal ako. Amo na iya. Pili lang da sir namin ang mga linuto Pwede ko. ikaw lang ang pilion niya. Oh, Ha? Pwede man but- Basta hindi lang ikaw. Wala ko salig sa imo ya, sir. Pero ining si Sir Ian, do kabuot do masaligan. Pero, tuod gid man ayan nga masaligan ka, Sir Ian. Oh, ha? Dili lang ta parking ba do? Gidugay malibot naman diri sa area ta. Ayos ba da? Oy. Badliyo? Hindi pala si Belinda yung nagalakat sa dalan, ho? Sa unahan? Oo, siya matuod bad. Ano, nagalibot siya gihapon bisan gabi na? Siguro Dali lang blabad. Manawag ako sa salakyan. Kantuan ko siya. Sige bad. Op. Op. Belinda! Sino? Pa? Sir Ian? Gabi na nagalibot ka pa? Tapos na, sir. Manugpuli na ko sa balay. Siyempre, pigado Kinahanglan magbaka-baka. Amo bala. Kan, idulong ka na lang namon. Sigurado ka, sir? Oo. Nagapatrol man kami subong eh. Kag delikado sa babae pariho mo nga nagalakat sa dalanon sa oras ng kagabihon. Gani, idulong ka na lang namon sa inyo. Sige, madamang gid ka salamat, sir. Wala sang anuman. Nga mo sa ninapatsagan ko. Tungod sa matamis niya ngayon, dawatong nagadasig ang sanginalian ko bakubas ang tugan ko.
Salamat sa pagdulong, Sir Ian. Iyan. Iyan na lang itawag sa akon. Sige, mauna na ako. Madali lang, Ian. Hmm? Ga? Kwan, wala. Wala Nalipay lang ako nga makilala ka. Lain kabi sa mga pulis nga nakilala ko eh. Inang may panindugan bala? Ha? Salamat. Ah, Sino yung nag-inistorya mo? Pulis? Ay, pa! Si Ian gali, friend ko Nakilala ko sa ginadulungan ko sudan sa police station. mayong gabi, sir. Hindi ka makulbahan. Gindulong ko lang sang safe ang bata mo. Amo bala? Oo. Sige. Amo na ako sa inyo, sir, ha? Belinda? Sige, maghalong ka sa pagpauli. Salamat gidliwat sa pagdulong mo, Ian. Salamat sa libre nga sudan sa panyaga kaina, ha? Kag wala gid ako maglahom nga makita ko ikaw dari liwat sini nga gabi. Ang matuod, ginpangita ko gid ikaw. Oh? Kag sa nakita ko ang patrol car ninyo, nagpalapit ako diri para hatagan ka naman liwat sa sudan panyapon. Amo bala. Salamat gid, ha? Kuan, Belinda. Hindi na ako magpadugay-dugay pa, ha? Luyag ko nga prangkahon ka. Sabi mo, Belinda, pamatsyag ko, nahulog ng buhat ko sa imo. Uy, Pwede bala ako makapangalihag sa imo? Ha? Ian, kuna mo, pareho kita sang nabatsyagan si isa kag isa. Kani sige, nagapasugod ako nga mga luyag ka. Belinda? Hindi! Gabat? Kilala mo ang lalaki nga iba'y basta? Bad. Amay inis ang babae ang ginapangaluyagan ko. Ni Belinda. Ano? Nga nakikita ka sa akon. Kag daw ka importante gid sang ihambal mo. Ano pala ina? Wala ko dapat ginahambal ini sa imo subong. Pero, Belinda, ginakonsensya ako kung taguon ko ini sa imo. Kuan, si papa mo. Ara sa listahan sang ibay bast namon. Isa siya ka drug pusher. Ano? Hindi! Hindi matuod ina! Hindi pusher ang amay ko iyan! Isa pa, kung tani daw mo na kami kwarta eh! Pero nga... Gusto! Belinda, Nagkakakibot na lang ako nga may mga libuhon sa bulsa ni Papa. Kagkun kay isa, may mga lalaki nga nagkakadto sa balay namon nga hindi ko kilala. Pero siling niya, mga amigo ko na niya. Nagapangamusta lang sa iya. Iyan maluoy ka. Belinda. Baligi si Papa nga makapalagyo. Hindi siya pwede nga madakpan. Maluoy ka sa iya. Belinda, Kwan. Bisan para na lang sa ako, no? Kung mabaligan mo siya, sabton ko na tayo ni Kao. Belinda? Ay, patawara ako. Pero hindi ko mahimoy na. Isa ako kapulis nga may sinumpaan. Isa ako kapulis nga may panindugan. Iyan! Tungod gin basulabi ko ang prinsipyo ko sang sagugma. Wala ko naging padayon pa ang pagpangaluyag ko kay Belinda. Nadakpan na mo ng iyamay, kag ang pagpalangga nga nabatsyagan sa ako ni Belinda, nabuslan sang kaakig. Subong padayon ako sa akon pagkapulis, kag padayon man nga nagaobra nga may panindugan. Mga abiyan, tubtob diri na lang akong pagsaysay. More power, and God bless. Kagamuyad to mga abyan ang kasaysayan ni Ian. Upod sa ambahanon nga iyagin pangabay. Ambahanon nga ginatiguluhan, ipagpatawad mo. Gani sa inyo mga abyan, sulata ang inyo kasaysayan, kag ipadala diri sa Handumanan Saysa Kaambahanon. Soundman, Jose Hannibal Estonina. Recording Tech, Fel Margate.
Ginsulat kag sa musical score ni Jonah Jones Ledesma. Kag sa direksyon ni Dan Uberio. Supervisyon ni Gerard Andrade. Kinadulot sa inyo sang RMN Drama Center.